balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May mga naman sa ato na mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw kadasig lang kita, ari na kita sa Wednesday presentation o Wednesday edition sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Aksyon Hotline! Petsa 4 na kita sa bulan sang Marso. Nauna kita nga Miyerkules sa ikatlong nga bulan, Fire Prevention Month. No? Kinanglan, halong gid kita sa kalayo. Aksyon Hotline! Grabe nga daan ang pagdupoy-dupoy sa hangin, nagatagiti man ang init kon untong adlaw. Ti kinanglan ang kabataan ta safe gid permi nga hindi naton pagbabayan nga maghampang dira sa mga lighter o kon posporo nga pwede tunaan sang kalayo. Aksyon Hotline! Or hindi gin magkumpiyansa kung wala taong puluyan, kung wala gani isang mabilin sa balay, make sure nga gina-off gid naton ang mga main switch agud nga hindi delikado sa posible pagtuhaw sang kalayo. Aksyon Hotline! Kag kalakip na dira na sa aton liwat nga reminder sa publiko nga kinahanglan ang mga daan nga mga linyabla sang kuryente ipa-check gid kung ayo kamo, nagapa-renovate sa puluyan, ina mga daan pa singuna bla, nga mga puluyan na sun ipakayo, ang iban daw retrofitting lang, ang way magginapakakas ng mga dingding, magkisami, ang magyapon, na pinturahan, pero ang linya sa kuryente, nagadugang ka sang mga kagamitan sa sulod sa balay, ang imo sini, nga linya sa kuryente, basi ma-overload, kon grabe na ang imo nga mga kuandira kagamitan. So please, halong gid, no? Halong gid batok sa pagtuhaw sang kalayo. Aksyon Hotline! With aksyon, Dorel Kabatong aton back up karon nga aga, kag aksyon JM Baikin, ginaupdan kita sa technical side ni aksyon Henry Espulgar. Ako naman aksyon Artay Hupon checking in diri sa aksyon hotline. Aksyon Hotline! Mga ka-aksyon tang nga nagatutok na pagi sa Facebook Live. Salamat gid sa inyo.
Pwede ka mo dira magkapadala sa inyong mga mensahe sa aton sini nga Facebook live paagi sa available nga chat room. Ipadala lang palihog dira ang inyo sini nga mga mensahe. Araman kita available sa YouTube, bangod nga Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang on air, kundi araman kita online. Action Hotline. Now, why kaya internet connection da, why ka Facebook account? Worry no more, pwede gihapon makapartisipar. Pagi sa pagpadala sang inyo mga mensahe sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Sa aton nga mga headlines. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1. Pag-akto sa nagtungdan nga insas ng gobyerno sa problema sa mga security guard angot sa ila sweldo kag benepisyo di pakadto. Action Hotline. Headline number 2. Aksyon sa BCPO angot sa nagadata nga pagpanalakay sining armado nga makalalakinan nagasakay sa van pero kawatan. Action Hotline. Ano ini man? Headline number 3. Update sa ginaligar kaso nga pagpangastigo sa isa ka estudyante sa iya maestro. Action Hotline. Grabe na gini ang kaisog. Nanong kamaturan sa likod sining nga balita. Inataran ang bantayan diri sa aton sining nga pagpangalagad. Action Hotline. Sa headline number 1, after sang insidente nga nagluntad kaso nga kaso nga hostage taking dito sa Manila, Tisubong, nangin sentro naman sang talakayan kag ginaistoryahan ang benepisyo sang mga security guards. Ang benepisyo kag dapat mahatag nga proteksyon sang gobyerno sa mga gwardiya, sa mga security guard nga isa sa mga nagabulig para iya nga mangin safe ang negosyo, ang kabuhi sang ila sining nga mga amo nga ginabantayan. Action Hotline. Bangod sa ginhimo sang gwardya, Tisubong nangin sentro kag liwat nga napukaw ang atensyon sa maihinsa sang gobyerno katulad sang Department of Labor and Employment o kon DOLE. Nga dapat himo man kamo sang inyo sining nga mga monitoring kung may time bangod sa sining nga insidente. Now, paagi sa sining gwardya, liwat nga na talupangdan nga puwerte gidi ang problema nga ginatubang sining mga security guards sa ila ginapangamuhan nga mga security agency. Bangod nga kung mag-security guard ka, tiara ka under the spell ka sa imo security agency nga dira ka under. Nga mo nagapangita sa transaksyon kung diin ka iga-detail, diin ang imo sini obligasyon o kontrabahuan. Tiyan mo na, tapos, ti kabalo ka naman ng gwardya, gapaninguha man sila mo. Nga mahimo ang ila obligasyon, ang iba nagasulubra ang duty. Mayara kapag ganit makita kung kaisa, nga mga security guard sa mga fast food chain. Nga kung kaisa no, ikaw yung naluoy nga, may mga security guard, nga instead nga magbantay lang abis na portahan, magbantay lang sa ginagwardyahan within the premises ng ilang ginagwardyahan, yawer, ginahimo pa sa mga fast food chain nga manog deliver sang pagkaon, manog limpyo sang lamesa, kung kaisa tanan nga trabaho, nga kuntani para sa iya sang waiter, ila pa ginaobra. Amo na iya, ang kasubo sang kapalaran sa mga gwardya sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang realidad nagapakita nga damo sa mga gwardyang nagareklamo. Hindi mahatagan sang husto nga benepisyo. Hindi man makareklamo. Ano pag reklamo mo karon? Kay palinon ka, budlay naman magsulod ka sa iban nga security agency. Kung may ara gid man, tip inang pagutpot nga oferan ka sang tuman kanubo nga sweldo. Ipagsiling ka nga gwardya, importante na sa imo sining nga negosyo. Kapin pagid, no? Kon kadelikado sang ila sining ginabantayan, nga inang may kwarta kaabi nga ginauyatan, bangon mahimo isa pa na, no? Nga
influence o kung isa pa ina nga tunaan ng isa kwadya maminsar sing abaw amo ning obra ko doon way gid mayo way pa ya benepisyo in husto ang agency ko ya daw ay managasapak way man kami gina-providean sang ginaibanan kami sa amon SSS tanan na lang pero way man gina-remit o ang remittance permi man lang kulang. Hotline. Ti ini nangin perennial problem sa nasiling ko na hindi lang sa mga ordinaryo nga mga empleyado nga masaminaton mabatian, kundi bangon sining natabo panibag o ini no, nga challenge sa Department of Labor and Employment kag sa naglain-lain nga sa sang gobyerno kung paano ini maktuhan galing siling ko nagtrending abi nga balita mo basi lang kun isa ka bulan malang ni pagkatapos balimtan naman. Online sa hotline. Online sa hotline. Although kagabi may mga initial kag na-interview ni Action Brian Moden ang tagpamuno no sang General Alliance of Workers Association o kung gawa diri sa probinsya sa Negros Occidental. Joining us this morning is Mr. Ronald Ian Evidente ang nagatindog naman bilang spokesperson sang grupo ng Western Visayas of General Employees and Solidarity. Sir Ian, good morning. Action Art, good morning. Good morning sa itong mga tagpalamati. Although Sa Facebook nato nga gatanaw, good morning. salamat kid, no? Although gati kagabi may mga reaksyon na sa grupo sang gawa pero siling ko ini nga concern dapat hindi gini pagbaliwalaon inang paagyan lang bala nga daw ka simple lang sa isang balita. Although ngati ang ginhimo sa gwardiya to hindi giman husto no nga Correct. nagpang hostage siya iya dito sa Luzon o sa Manila. Pero grabe ni, no, kung ako doon nag-instant hero pa ining security guard nga naghimo sang senaryo para nga matalupangdan ang concern sa kabilugan nila nga hanay Sir Ronald. Oh, correct. Actually, ang tawag ko na the incidental hero sa mga security guards. Tungod kay kabalo pa ang kultura sa security guard action art, lain mo ang mga tag-iyabi, mga former general, mga retired nga mga general sa Correct. PNP kag ano. So, ang ila pagtan-aw di sa security agency, daw military organization which is not, no? Totoo nang very loyal ang ginasuyaan ko sa sektor, suya ang term ko lang, no? Nakakaisog sa inyo magbantay sang establishmento, magpulaw sa gabi para depensahan ang propiedad na hindi inyo, pero ang inyo mga benepisyo, hindi gani kamo makadepensa kag inyo pamilya. So, ang tawag ko ni ganiya, bagting sang lingganay ini, tungod na loyal to ang security guard mo, seldom lang nagkakatabo, nga, although wala naman natin ginatolerate na nga mag-abot kabi sa hostage taking, pero wala option ang gwardiya no? Nahadlok sila, tungod mga military, napuno na bala ang tungod kay kadamo sang issue magid sa Okay. security agency. Kag seldaman nga makakita ka sa amo nga kung kaysa mo na nga doon nangin maayo man ang pamatasan kag panimuot sang gwardiya kay tiway man luwas sa agency nga nagatag sing ila sweldo kag benepisyo ang amo nila yan nangin maayo. Correct. Kag wala di collective voice ang security guards nga may union sila pareho sa ordinaryo nga trabahante. So, once magreklamo ka lang yan sa security agency, allowed sa DO 174 nga pwede ka ma-floating status. Ang feeling ko yung floating status ni si Archie, no? Ginbalhin siya tungod na legitimate ang mga reklamo nga may mga corruption. Ako may ginahandle ko ganing nga kaso sa dole ginabigayan. Anti-sang inspection ginakadtuan, ginagamit sa agency nga may dole diri. So, tungod may perception ang mga trabahante nga ang dole kaya mabayaran, which I know, may ara man da iban, yung ginapakaon pa. Do ka-chip ba lang ang ginadeal pa sila sa agency magkaon sa Jollibee. Amo na nga, daw nadulaan sila pag-asa mismo sa dole, hindi taman sila mabasol. Pero kadamo mag-action arts ang issue sa mga security guards nato nga hindi mahatagan sang pagtamod. Kag hindi lang actually security guard ang doon nabuksan no ang concern kag na istoryahan liwat ang parte sa obligasyon kag insakto husto nga paghatag sa sweldo sa mga empleyado no sa pribado nga sektor. And with this coincident no nga daw na ang iya sini nga ginhimo
naghatag paligwa o kon bukas nga natulupang dan liwat sa taon niyo gusto gali na magwardya no napabayaan na lang ni. Sir, sa inyo hanay, anong inyong mga sunod nga tikang himuon nga diri sa aton sa region nga level, sa probinsya nga level, mabuligan tabi sa aton diri mga gwardya no nga inang at least mabatian man sila nga hindi man bla mabutang niya permis sa thank you ang trabaho nila. Well, actually, amo nang panawagan ko subong, kay ang Department of Labor and Employment, may ginatawag kita dapat na intindihan ng atong mga trabahante, labi ng security guard, may visitorial power ang Secretary of Labor o ang any DOL representative pinaagi sa DOL region o mga DOL inspectors. Nga kung may mga problema sila, halimbawa, common problem natin sa security agency number 1, wala sila nakarehistro sa DO 174. Okay. O kung contractor ka o ga-supply ka sa security guard, janitor, dapat rehistrado ka kag may 6 million capitalization ka nga requirements ang DOLE. Nga kung in kaso may mga kaso ka sa labor, may butungon kay may kwarta ka sa bangko, number 1 na siya. Damo kaso diri subong nga wala sang DO 174 registration nga naga-operate. So, kung may mabalaan lang na ako mag-inspection ng DOLE, no? Ikaduha nga problema, damo nga security agency subong. Feeling ko matabo, magiging matabo sa sunod ko, hindi na mag-stick to ang DOLE. Nga 12 hours trabaho ang aton nga mga security guards. Nga wala compensation ang remaining beyond 8 hours nila. Kaya imbis nga magkuha 15 ka security guards, ginatipid sa agency. Real man gid nga maistoryahan natin ang issue mo. Imbis nga 3 shifts sa Public Action Act, 3 shift ni mo kay security guard. So instead na magkuha sila, ibutang ta 15 ka security guard, ulo lang ang ginakuha nila. So amo na nga nag 2 shifts ang secure nga Malawi. 12 oras. Correct. Kag madamo nga security agency, maliban sa mga maayo-ayo nga agency, nga nagahatag ya sang overtime pay sang mga security guards naton beyond 8 hours. So that means may 4 hours nga OT. Okay. Usual na yun, wala. Tungod sa ginatipid ng agency, kulang ang sildo, kag straight ang duty sa trabante. Okay. Wala pa na sila SILT, Service Incentive Leave. Ina lang bakasyon nga lima kadlaw nga bayad. Wala pa special holiday. Kag amo ning problema pagid. Nga grabe talamak ang korupsyon. Ang registration sa PNP Sosya sa mga security guard nga may lisensya ikaw, that is only 300 pesos. Ginahimo iya nga negosyo sa mga agency nga sila ang gina-process, salary deduction, gina-charge nila from 2,000 pesos up to the 4,000 pesos. Paminsan mo pala ang kabuhi sa security guard, pulang bugtaw ang imo, puro ka pa deduction, wala ka pa overtime pay, didakan ka pa sa lisensya nimo, nga tag 300 na siya sa krami, didikan ka 6 mil, 3 mil, 2 mil na ginanegosyo sa agency. Okay. So, amo na, may problema gid sa security agency naton nga industriya. So, anong may plano ka mo? No, diri sa lokal nga pwede liwat may istoryahan ini, makadiman kita sa DOLE, since nga wa isang tingog nga mag-represent sa ila, nga madalang ila concern, siling ko gani, kung mabatian ni siya nasyonal, malabay mo lang niya mo. Kung ikaw matag-iyas ng security agency, ni makabalan mo ng iban, bayan lang nila siya pa ilang kay temporaryo lang na ang kaakig siyang tao ya mabahar o matahaw lang na kung maglawig na ang tiyempo nga maglabay. Siya pa ilan na. Natural na makumod na primero pero kung waay kaobra siling niya, may mga tao ginayagyapon nga matrabaho bilang security guard para sa aton. Oo. Actually, good thing subong no ang ginaplano namon sa may mga kaso kung ginahandol ng mga security agency. Yung security guards, plano na mga tukuron ang asosasyon na sang security guard diri sa Bacolod, sa Negros Occidental, tungod madamo ako sa may ginahandol mga kaso, para ginpupulsa ni sa DOLE. Nga tukuron naton ang ang tripartite council sa security guard nga gina-represent na tapos mo ang agency nga mga nagapungko man sa tripartite council para sa security guards, ang representative ng security guard nagapungko man para istoryahan sa anong problema. Ang kontrata mo Paminsarab Action Act, may kaso ko diya nga kernel hindi ko na pa i-mention, no. Kernel ang posisyon niya sa una sa syudad. Okay.
pila ang sildo nga ginakuha yan sa principal, ini ginadeployan sa security guard, 18,000. Pila ang sildo nga ginahatag yan, below minimum wage, 9,000. So Okay. that means, 30 ka dako-dako sang usang niya sang agency. So, ang una nga right time na ni nga ang security guard, may kaugalingon sila nga organization. Okay. Para maistoryahan naton, upod ang mga agency, paano i-implement ang ini, kag malikawan naton ang 40. So, feeling na akong dako ni nga bulig sa agency man mismo sa industriya, kag sa pumuluyo naton nga hindi na ni maliwat ang ini nga problema nga natabo sa Metro Manila. Ang isa ganito siguro, dumduman ko, may isa ganito nga nag-ambisyon pa yan nga dalagan siya mapapili bilang party list representative representing the security guards nga way mo siya kaagi security guard, kita mo na disqualify kag daw natunaw man to? Muna Dumduman pa to siya? dako ang industriya na subong sang sektor, sang private security agency. Pero ano siling muna, ko sa Ryan, dumduman ano pa to siya itong nag-try man tani nga daw pila na to sila ka miyembros pamilya nga ara sa Congress, gusto pagin magkuha sang party list representing security guard, may gani ko ito. Amo na ang problema. Oo. Sa kadako-dako sa security guard sa subong, gamito nila ang issue. In fact, amo ni Action Art no, may isa ka national TV program nga nagpakita nga gabulig sila. Pero sa tutuod lang, ang ato mga security guard, pwede makadirit sa Department of Labor and Employment. Okay. Kaya may mga problema, matada nga ginareklamo man mo, maka-assist kami. Hindi na ta magpa-Manila pa para magreklamo kasi sa tutuod lang, ginahatagan man na endorsement nga papel para sa dole. Ganun kay naging option na sa mga trabahante, tungod wala sila salig sa dole. Pero here comes, Ari, ang aton subong nga mga assistant sa aton laborers, damo man sa mga labor advocates, direkta ta sa Department of Labor and Employment, mag-file kita single entry approach, no? Kaga, I'm sure kung magreklamo ta kay Miss Agnes Capigon, Okay. makareklamo kita daang no forehead naton diri. So amo na nga dapat may decisive kita nga action. Okay. Maayo ni subong ang bagting sang lingganay nga natabo ini kay gina-challenge na mismo sa mga security guards nga matukod na natin ang organization para ma-settle natin ang mga problema sa lamisa mismo Okay. kag maistoryahan Okay. sa mga employers. Yes. So, mayo na, no? At least, gabi no ligay, no? Tanan nga mga organization, tanan nga mga sektor, kung labor ang pagambalan, nga mag-isa man nga at least, why kompetensya na isa sining nga issue mag-isa, mag-unite, para nga matulupang no, sang government agencies concerned, especially di DOLE, kung anong himuon nila. No? Kag, kabalo ka, security guard pa lang ning naistoryahan damo pa mga empleyado nga ginapagi sa Correct, agency, nga correct. sobra pa Oo, daya, damo, gid. Sir Ayan. Oo. Kabalo ka Action Art, epekto pa nisang kontraktualisasyon mo kay nga tungod ginatugtan gihapon ang malapad nga kontraktualisasyon, hindi ma-regulate ni mo ng mga agency. Ang problema naton, kung kisa, once mag-file ka kaso sa DOLE, dugay-dugay mismo, okay na lang na yung daganan sang agency pag tapos ng kaso, wala na ang agency. Pero ang mga Action Art, no, kung dapat mabalaan sa ato mga security guard nga ang maging decision sang DOLE, amo nang kung ara pa kamo sa obra, file na kamo kaso para hindi kamo mag-NLRC kag dumduman naton solidary and liable. Halimbawa, nagtrabaho ka sa mo ni agency, gindisplay ka sa mo ni department store, pagwas ang decision sina basta nag-obra pa ta sa DOLE, nag-obra pa ta sa aton obrahan, sa principal nga ginatawag, ang decision duwa ang mamayad sina. Hindi lang ang agency, kundi ang principal nga ginbutangan sa aton sang agency. Kung kulang man ta sang sweldo kag benepisyo, mo ginang dumduman naton. Tawag sina solidary and liable ang principal nga magbayad sang kakulangan sang agency. Kag kabay patani siya no pagisimo upod kay Sir Winnie Sancho, makabutang kita bla do help desk nga halimbawa diri sa Bacolod na Negros dito ta kadtoy ho kung hindi ta makadirekta sa DOLE ara si Ayan Evidente, ara si Sir Winnie Sancho nga magkakadto to sa ila opisina o sa ila ta makontak nga at least makatipon kita sa aton kaugalingon kag makahimo kita sang grupo naton na nga may mapalapitan bala kita or mga tawo nga mga point man nga pwede naton
mabutang na temporaryo nga do amo ning coordinators naton. Sir, paano na nila mahimo man? Correct din, actually, mas panani gani ang mga paralegal may asosasyon man para Okay. makahimo sila sa kadamo-damo sang hundreds of thousands nga to mga empleyado. Hindi kinahanglan nga magkompetensyanay ang mga labor organizations Correct. nato tungod sa kadako-dako sang sulbaro nato nga problema sa aton nga mga mamumugon. Ah. So, inistoryahan nila naguro paano maghimo sang isa ka sentro. Kaga kung cases lang nga kaso, damo tabanti naton ki ang problema tungod kay may divisions pa mismo sa mga labor organizations naton. Tungod may mga kausa pero kung istoryahan ta ni Guro ang kausa sa labor, maisa maginaton ni sila kag ma-insakto kung diin man gid madalagan kag makahimo mismo sang isa Okay. ka direksyonal Ah. din ang ginatubang naton dako nga issue sang contractualization. Sige. So, anyway, hulaton na mo niya kay kabalog ko nga kadamo ka mas ginatinder nga mag-concern no, sa mga empleyado sa pribado nga sektor nga mabuligan no kon mapapag-on pagid ni magsigi-sigi ning inyong campaign no kon inyo nga ginahimo no nga program bilang bulig hindi lang sa gwardiya kundi sa mga empleyado sa pribado nga sektor nga agunto gihapon sang tuman kanubo nga sweldo. Garigard sa imo si paring Butch Gasper, Sir Ayan. Sir Boss, mayo ang mayang aga. Salamat. Salamat gi sa time. Keep us posted kung ano giman mga developments ini kay dapat masigi-sigi ni siya nga issue nga madala man namon diri sa radio to inform the public and to inform sa mga gwardiya sa pamilya nila kung ano naman ang dangatan kag ano ang sitwasyon sang ila sining future o kung palabuton after the incident nga natabo sa Manila. Salamat gi Sir Ryan sa imo sining nga tiyempo. Salamat din Action Art kay ang paghihimakas nato sa ato mga mugon isa ni ka issue sa social justice kag isa man nga pagdala sa inyo nga nga stasyon ang pagtibong sa social justice sa mga mamumugon naton. Madamo gyud nga salamat kag ari lang gihapon ang Western Visayas Alliance General Employees kag iba nga mga labor organization nga mag-assist sa problema sa atong nga mga mamumugon. Sa mayong aga sa tanan. Action Hotline. Mr. Ayan Evidente. Now, ini siya nga sahi isang concern, no? Dapat nagid tandaan, no? Kuan lang ni siya, isa lang ni kabahin or isa lang ni kasektor sa madamo nga mga empleyado sa private sector nga nagatrabaho kag salig no sang ila sining employment sa mga ahensya. Sa mga agency. Damo na mayara dira nga mga nagatrabaho sa mga mall, no? Ginapaagi man sa agency. Tiamo nang isa kadako nga problema sa Pilipinas in terms ang ginatawag naton contractualization. Hindi gid masolusyonan bisan sino nga presidenteng butang mo, hindi madali-dali ini bangod kay of course ang labor nabudlayan man nga ihakwaton tanan kag buligan tanan ang sabat kag duso gid ang gusto matabo alin sa benepisyo kag sweldo sa mga empleyado because of contractualization. Action Hotline. Tini nga sa isang problema pabalik-balik ni. Ini nga sa isang problema sa mga empleyado magapadayon ini. Kung wala sang konkreto nga desisyon nga himuon ang government kung paano obligahon kag kung paano ining mga abusador nga mga ahensya, mga abusador nga mga patumbaya sa benepisyo kagayuan sa mga empleyado lang waya gasapak kag way man ginatender sa Department of Labor and Industry ang ini nga problema hindi lang sadtong security guard gano hindi na magwanta nag-amok kag naghimo sang pamaagi nagpulo preskon pa sa imo after nga nagpang-hostage siya. Pero hindi yan nagintuguro magwantas kaugalingon niya ang hibobunot sang ila sining nga hanay. Action Hotline. Nga wala ka man balasang palapitan, din ka makadtos ni man. Sino na makatinder sa amon? Hindi kita luyag sina nga magpadayon, pero waay sa mahimo. Tidak ko nga challenge sa kay Regional Director Tikaw. No? Diri sa aton sa region, sir, ano mahimo ta siniman? Kag hindi lang dapat nga bangod sining naglupok nga balita, titulutan dugon ta and then pagkalipas nga daw nag-uluog daw na ang paminsaron kag ang silabo sa Maratiagon sa publiko,
kalimtan talang kag daw katulad lamang sang aso nga naglabay. Action Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Kamot ng kamot. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang palanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Mga ka-aksyon, yun naman si Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol.
Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:51 na. Oy, good morning kay John Acosta. Siling niya, maing aga lang kay Councilor Vicoy Haviliana, Inday Ivy Alvarez, kag happy birthday. Kay Tiffany Barbon, kag sa mga taga Purokpaho, Barangay Dulao, Bago City. Kay Aksyon Dale Salazar, no, happy birthday. Kabay pa damo ka pa birthday no nga ma-celebrate kay Aksyon Dale Salazar. Alin sa imo mga ka-aksyon diri sa Aksyon Radio Bacolod, happy birthday. Action Hotline. Sa kay Ma'am Alexandra sang isirak siling niya ti monitor mo kami di niya ang akong tiyo security guard underpaid tapos ginasugo pa maninhig sa ginadutihan niya kag ginasugo pa mabakal pamahaw sa mga empleyado sa pawn shop kag ginadutihan niya. Wala ginustisya. O sige. Tiyan mo gina. Kaling kung way kabi karon obrahan way ka choice no. Ano bing may mo man? Good morning mahaw ta ba paksiw nga salmoniting sudan ni paring ni paring Will Zambales upod kay Madam Mary Ann ang niya siniti ayon. Para mayo gid nga pagpamahaw daw ko na meet siyang sudan mo. Salmoniti nga pinaksyo, no? Paksiw nga salmoniti. Nami siya na may Paris nga native nga kape. Dason ang imo blang nga kanon kalukalo bo kananam. Action Hotline. Daw ginutom ko pare sang imo sini nga kuan ba imbitasyon. Ayos good morning lang kay Kenneth Valencia. Felix Berto Sabalia. Morning from San Carlos City ni siya. Nonoy Tahunes, Ophelia Galero RC. Monitor lang ang media. Watching live from Family RC. More power and God bless. Jonalyn Sibalia Pinida. No, thank you man sa pag-monitor. Araman si Nonoy Tahunes na basa ko na ni. Thank you gid no sa kay Heaven ga-monitor man. Jonalyn Sibalia Pinida. Genafi Siguban Papasin, John Castro, silang aksonat ko DM, ang renewal balas ang security guard, 8,850 pesos. Sir, may tani nga matutukan, man kay Puertigid kamahal. Puerti, Mary Jean Saludares, good morning, aksonat, namiyaw ko lang Saludares family sa Banuasang Pontevedra. Thank you, Gid, and more power from Hong Kong. Al Pastor, gamonitor man. Niya problema gid kisa ang mga agency. Haraman si Inday Bieni Villaras o Villaras. Sige. Dugangan ko lang ni Karona, no, ang maminsahin gid padala niyo kag pagtamyaw sa mga nagamonitor sa aton karon ngaga. Online sa hotline. Joining us this morning is the Public Information Officer, PIO, sang sang BCPO. We have Police Lieutenant Colonel Ariel Pico on the line. Sir, may aga sa imo. Welcome to the Action Hotline. Action Art, good morning. Mayong aga gid sa tanan sa bugos nga katapo the staff and management ng Action Radio sa siyudad sa Bacolod. Sa inyo tanan, good morning gid, Action Art. Salamat gid sa time. Sir, nagtawag ko bala sa imo kay siling ko na doon nagdata ni subong yang nagbalik ang operation ni siyang nagasakay sa van nga ginaligar mga armado nga kalalakinan nga panakasaka sa balay. Siling ko ka delikado. Kay kung yung kaso yung mabugtawan mo, di ba si man disgrasya kabla kung may mga armas allegedly nga bit-bit ni. Anong latest kag investigation ni? May grupo naman nga nag-divert sang ila operations Bacolod, sir? Action Art regarding sina nga report ang kung madumduman pa sang nagligaya si Mana may-ari kita diri nga ginasulod man no gamit ang van white van ton dira sa area sang station 9 no sa yan Lieutenant Pastrana the same modus sa actually ini nga grupo gina monitor ini sa subong no may mga persons of interest ini sila no. Actually, grupo ini. The same ini sila gyapon nga grupo. May ari kita diri mga profile sa mga personas. Okay. Na sang 2017, nadula ina sila diri.
nadula ina. The same group ina, may ari kita sina mga listahan sa nahambal ko na. Okay. Sa subong, actually, gina-monitor ina sila, considering ginpabugnaw lang nilang sitwasyon. Mhm. Kay ang atong tutok subong, illegal drugs. Okay. Abi nila siguro, wala sila na monitor. Mhm. But we have report may gintag na nga team. Mhm. Nga mga personnel ang aton City Director no Police Colonel Attorney Henry Biñas nga iga-monitor ng mga grupo nga may salakyan. Kag sa subong padayon ang monitoring naton sina kag hoping no we are positive nga one of these days ma-intercept kag madakpan ining grupo considering nga last year nakalapot ini sila action art sa Panay. Sus, grabe ba? Nagtabok ini sila kag gininitan sila sa Bacolod gin manhunt operation gina sila dire. 2017 pa to, no? Nga nakibot ganitong sa Panay nga may grupo nga nakatabok sa ila. So sa subong medyo nagburubugnaw nga Bumalik sila? Nagbalik naman sila kay abi na sa matutukan kay ato nya nga focus subong sa illegal drugs nga amo nila ang wala na pa nila nga may ara ang kakitaya kopya. Okay. Nga mga personas aksyonar. So, ano ni man, bali may kaugalingon sila nga van nga iya siyang miyembro nila sa grupo. Kag anong kadako na ning grupo nila, sir? Basi siling ko mga kuan na ni bala, basi kung may mga contact man dira mismo, may mga naga-back up sini sa ila, may ara bala sang protector na naman. Action art ini nga mga grupo actually hindi tagin mahatag in full detail. Yes, sir. Ang Yes, sir. I aton understand. sa mga tagpalamati, but again sa nahambal ko may mga profile kita dira. The same modus man ni gyapon action ang ilang style no, wala man sang kawatan nga wala sang contact person. Kaya wala man la sa mga grupo nga gusto madakpan. Siyempre gusto nila maka-operate sila, makakuha sang ilang ginahandom, ang ilang purpose kag makahalin man sa area. Hindi manigar, they have contact persons. Hindi na sa Madula Action Art. Pero ang ila sini nga style, mostly sa mga balay. Okay. Ang mga low-cost housing bala naton nga mga subdivision nga ang gwardiya naton very relax. Kung may ara man gwardiya, isa kabilog. Tapos, ang inatutukan na sini, ang wala mostly mga CCTV, kaya hindi mo na gusto makuhaan sila sa picture. Diri sa Bacolod abi action at madamo kita diri sa mga low-cost housing nga hindi kaya secure. Okay. Amo na ang ginatutukan nila, may mga taho na sila nga ginagamit sa pag-monitorya sa area nga sudlo nila ya action art. So hopefully bangod kiti may mga profile na ginman kita sinisiila pero pila nikbilog sir ang initial nga info ang member nila sa ila sini nga team abi nga daw nagaupod gid permi kag ano nagsangkad ni sila nagdamo na gid ang miyembro nila. Di kita makahatag isang exact na number action art no, pero sa aton nga mga report may ari kita diri nga tulig na verify pagin man naton may ara sila duwa tub apat yun nga nagasakay sini sa salakyan. Sa contact person nila amo pang hindi naton ma-identify kung sino mga contact person nila diri sa Bacolod. Grabe no. Pero armado ini sila no kaya ang akon barang gusto ta ipabalos publiko nga basi kung may magkadto sa inyo mabugtawan nyo hindi na lang palihog maghimo pa sang tika nga basi makapaalarma pa kag basi kun matiruhan kay karon da kundi thank you kay imo da kun mabugtawan ka sang pamilya o kun tag-iya sang puluyan. Anong imo panugyan sir sa mga puluyan halimbawa putang naton igo kay katalupangod ara na sulod balay mo da may mga ginapanghakot na kagamitan anong sarang himuon sang publiko man? Action art una best no. Ang una tada sa makasarang tani no maka-install sang CCTV paputang ilabi na gidyan ng mga may mga gamit tidak bala nga mga malahalon kag siguraduhon niya inyo nga kabulig inyo gid kay basi mga bag-o na napasulod nyo da mga kabulig base ila ina nga mga kontak no una bes siguraduhon nyo inyo nga kabulig kung background din sa inyo nga maginapasulod dira nga mga helper at timbang mada dapat sigurado pati driver make sure nga na doktrina ina na orient nyo na istorya nyo nga kung may manawag nga hindi nyo kilala hindi na lang pag-abrihi. Correct. Actually hindi naman manigar kung kisa makasulod na sila dira
Actually, ang ila sinayati, siyempre mahalin man na nga safe sila. Hindi na kita siguro magbato pa dira Action Art. Gamit man lang na kwarta, appliances man lang ginakuha nila kaysa may madulaan kita dira sang kabuhi. Sa nahambal ko, may profile kita sina sa ila, may mga picture. O galing, may pagkadanlog ini nga mga grupo. Muna ang despite sang aton nga continuous monitoring, tagapanago man na sila. But again, ang swerte na nila ya Action Art, may katapusan gina may maubos gina swerte nila ya Action Art. So, kabay pa, and may nag-text gan, isiling niya, pagsagod sang ido, makabulig niyo kung may ido ka sa balay mo? Yes, Action Art. Actually, mabulig sang ido. Oo. Galing iti may ara man na sinatawag naton weak points man ang ido basi habuyan mo lang sa pagkaunda nga mahilo thank you man aton dira nga ido. Ang importante kita ray Action Art una bes pabakuron ang aton dira nga depensa sa balay ang kudal no butangan sang barbed wire dira kag ang likod kun gabi kun medyo dulong butangan ta suga kag basta makaya lang no mas manami nga may CCTV. Mas hindi gina siyang mahal din nga CCTV. Importante, may ara dira makakuha bala sa mga picture. Kay kakatahap na sila Action Art pag may mga CCTV ang mga kawatan. To na. No, kag anyway, kabay pa nga madakpan na ni sila kay singkong iban din nga mabiktiman la ginawa man na ikapaninguha makabakal sa kagamitan sa pila ka tuig gin investor no nga nagpaninguha dason among pa yung targeton kaysa mga high-end doon nga subdivision di man sila dali makasulod to yakong wise la kantuan, why purpose mahatag sila detalye da sa gwardya ti silang kusubo mablasel kung mabiktima ka. Yes, Action Art na sa nambal ko na ang gina-target na ng mga low-cost housing ng mga subdivision. Pero sang last week pa actually napatawag na sang meeting ang aton nga city director no pinaagi sa aton nga mga hepe nga mag-conduct sang meeting dialogue sang aton mga homeowners association regarding sina nga mga modos subong na mahambal ta nga at least may mga security precaution man sila nga in kaso may makasaboy dira nga hindi nila kilala nga mga tao magpabalugid no sa pinakalapit dira nga police station maski diri sa aton sa headquarters at least mapadalaan naton insigida. Kay actually may focus team kita nga nagatusok, nagamonitor din niya nga mga grupo Action Art. Sige. So, keep us posted kung may aragin man kag kung anong sarang namon mabulig sa Action Radio to inform the public. Pero ining van na ginagamit nila, sarang no ginarintahan nila kung ila gini? May report kita naga-rent sila. Okay. Tandaan ta subong may ara kita nga damo klase subong sa lasin abi naton private, di ba? May correct. Mga grant subong dire siya sa Bacolod nga si marintahan malang na nimo, no? Pero siguraduhon ko yung Action Art basta hindi iya kilala labi na gid kun gabutang sang gwardiya, hindi iya pagpasudlon kag ang gwardiya nga ginabutang sa mga subdivision dapat particular man sa ginapasulod nila. Si confirme ang ID. Kung dapat may listahan sila tani para sa mga exclusive naton nga mga subdivision nga may listahan. Pagsulod pa lang pangitaan ID. Pamakuton kung sinong tuyo. Kung wala dira, hindi pagpasudlong. Ako lang man na dira ang actually ang maubra nilang as precautionary measure man sa mga low-cost house naton. Kaya kung halimbawa dira sa Ayala, hindi ka kasulod kung hindi ka nga may kilala ka, tawgan pa na ginagawa pa na. Correct. Oo. Amo nang masubo. No, anyway, hulato na mo na kung ano man ang update kabay pa maubos ng buinas lang ni kay do tinunto naman ay ang ilaya pahapos kag papuwersa na lang ni nga kung sino matsambahan laban mo yung tagiton la. Salamat gi sa time Lieutenant Colonel Ariel Pico, sir. Yes, manabo mo. Ay belated happy birthday gali. Nagliga nakita ko sing ay birthday ni Sir Pico, dungan sila gali ni Action Alvin kag ni Sir Garcia man sa Kwanuno po. Sige. Happy birthday, stay siling ko ba? Daw pulo gi kabaka to natumba? Isa pa ka elipante gindugang. Isa pa ka elipante Sige sir, salamat gisa time
Yes, madamo mga salamat actually at no again in kaso may mga report dira makipag-angot na dayon sa pinakamalapit ra nga police station. Actually, we are one gid nga nagabulig maga-monitor nga hoping again sakto na nga may kaubusan gyud na swerte nila. With that, mabuhay po kayo Action Art. God bless po. Morning, good morning. Action Hotline. Agpamuno sa Public Information Office, diraya sa Bacolod City, PNP. Kay Madam Elizabeth Malagagamalas, ring monitor program especially to Malacca family. Joe Bailuses, good morning. Monitor lang kami di, Bailuses family sa Ngabada Sky, Vista Alegre, kag happy birthday kay Action Dale Salazar. God bless you all. Ayos Araman si Ophelia Galero RC, monitor kami di watching live from RC, more power and God bless. John Castro, nabasa ko na ni kay Bia Jonathan, morning. May agreed lang liog family Bia. Salamat gid Sherilyn Oro Javier. Monitor Action Art monitoring live. Sige. Salamat gid no sa Saludares family suno kay Mary Jean Saludares. Monitor siya from Hong Kong. Araman si Edith Biasca, monitoring live from Tokyo, Japan. No paring Chupoy Magbanwa dira sa may area sang Macau, China. Ang iya gali di nga utol si Bingbing kag ang sa tiayon niya. Jose Mong Caltorilla, good morning man Nonoy Tahunes, Marelos Rijaldo Makunat, Mary Grace Yunio Fermin, hi kay Baby Lyra. O sige, salamat gida. Araman si Tita Jane Anlap Makam, magandang umaga. O sige, maraming salamat. Dali Yasa, good morning madam. Nonoy Rinante Magbanwa, Noy, belated happy birthday sa imo. Kapitan Juan Suniel Malayang sa Barangay Kabog. Elizabeth, nabasa ko na. Jack Pamini. Uy, Sir Jack, kumusta ka na ba? Long time no see. Classmate ko Edwin Imbang, watching at Pampanga. Araman si Herna Pamplona Las Piñas. Leo Dario, Sir, how are you? Kay Sir Bong de la Paz, belated happy birthday man. Sa imo Sir Bong, Bebson Mark Grigor. Araman si Ejeline Mayet Garilao Benito. Oy, Mayet, morning sa imo. Nick Hilado, pare, kumusta ka na? Kenalon sa guys sa Tokyo, Japan. Line girl Hordan. Ay, regards na kay Nunoy, Glenn. Halong kamo permi. Araman si Jovi Ituna Taton. Araman Nestor Escobido. Jovi Sanso Ablero. Julie Serra. John Rolin Marfil. Rough Rider. Wow. Salamat kid paring Butch Gasper Jr. Hidlaw na ko sa imo pare. Engineer Sammy Tampanillo. Araman ka monitor no si Colonel Hel Flores. Salamat gid kay ami labuson tayhupon ang atong sister-in-law. Araman kay sinang Jovio sa Hong Kong ka monitor man. Salamat gid Ron Bautista, Nilda C. Guanze, Araman Boy Jolingo, Rico Gantalao, Nangjin Pabilio. Salamat gid Nangjin, good morning. Inday Joe Itabag, Jocelyn Itabag, Araman Fred Trahiras Jr., Engineer Noel Olia. Amigo, good morning sa imo. Nabasa ko na nilang iba, no? Jevin de Villa Pristine, paring Paul Alonso guys sa Tokyo, Japan, utod ni Ken, morning. Ronnie Sidayon Gordon, Martin Gonzales, Maymar Fernandez Estrella, Toto Eduardo Espiliogo Jr. And of course, sa kay Sir Roger Montalvo. No? Ninoy mga galanda. May lang ang pag-monitor karon nga aga. Ayos, ang iba naman mensahe ba o pakaroon lang taniyo? Inakon may ngagaw pa. John Flora Mercurio kay Digong, monitor sila da. Salamat, maigid nga pagtutok kas amayan paulmitan. Depende sa ido kuno tuod na. Ido makabulig ni siya. Kapin pa kun palatag holbla. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan, kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon!
para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Why naging ko tiyempo kay Dingko Labajo de la Torre, morning dra sa taga Kawayano, family de la Torre, kuno ginatamyaw agad. Sige, salamat gida sa kay Digong, kay John Mercurio. Gong, morning. Wala tagaling tiyempo diri sa ato ng pagpangalagad, Dr. Alfred Spear Mangosteen, Capsule and Tea, ang combination nga makapasiguro gid nga mangin mabakod ang aton immune system kag resistensya sa lawas. Ara yan ang punan sa phytochemicals damo na parang ang epekto bala no ang aton sinikayang lawas mapag-on ang aton immune system kag resistensya. Tandaan ta gid amo nang aton hinganiban batok sa mga common illness o kung ano man nga balatian mahimo maghalit sa aton ikayang lawas. Tandaan palihog Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kompleto sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc no ara gina sa iya. Kag nagabulig pa agod nga ang inyong problema sa insomnia, matagan solusyon. Tandaan palihog Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule and Tea. Ang tea maayo naman para sa may mga hapo, kag sa mga kababainan nga nagproblema sa ila monthly period. Why not time? With Aksyon Henry Spulgar sa technical side, back up naton. Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,